SSS mag-umpisa na sa pag-release ng pensyon kag 13th month pay para sa bulan sang Disyembre. Investigasyon sa mga korap nga opisyal sang gobyerno magapadayon bisan wala pa ginpalayag ni Duterte mga ngalan sang kongresista. Sa Balita International, US liwat naka-record sa pinakadamo nga death toll bangod sang COVID-19 sa sulod lang sa isa ka adlaw. Sa balita sa sports, Miracle Bolts kag TNT gin-extend ang ilas nga series para sa best of 5 semifinals. Sa Balita Entertainment, Eddie Garcia Act pasado na sa ikatatlo kag katapusan nga pagbasa sa kamera samtang sa Balita Espesyal, mga tradisyon kagawi sa nagkalain-lain nga kultura sa bugos nga kalibutan. Mayong aga Bacolod, mayong aga bilogamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon o kag easterlies ang duha ka weather system nga kung ma-experiensyahan karon sa Pilipinas. Bangod sa northeast monsoon kun amihan, ang Cagayan Valley Region kag Cordillera Administrative Region ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag mahuyang nga pag-ulan karon nga adlaw. Samtang ang Palawan, Bugos nga Visayas kag Mindanao maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan bangod sa localized thunderstorms kag easterlies. Sunod sa pag-asa, base sila pag-monitor, posible may masulod nga low pressure area sa Philippine Area of Responsibility sa adlaw sang Domingo. Sa aton nga temperatura, mapatsagan ni sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutla kay na las 5:48 sa ngaga, magatunod naman las 5:22 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton nga mga nagatanaw sa Facebook, Remia Garcia, maayong aga. Sakay Bambi Padernal, good morning man. Alex Fuentes kag Alex Monteza, no? Duwan sila ka Alex di eh. Alexes. Alexes. Ma-Earl, kay Jinken Imparado Indico. Cory Vidaha, sige, more night na sa ila, 2:15 sa ila ang oras. 2:15 Kay AM. na pa niya nga pag-text niya. Subong ni Guro. 5 hours, no? Delayed behind sila, no? Yes. Ems, Aboso ay, auntie, good morning ko, no? Si Baby Dwayne. Hi, baby Dwayne. Good morning. Just woke up. Wala ka lang mapuli si auntie, kaya may dala si imo si auntie. Wow. May pasalubong. Pasalubong. Sana all. Sakay Charlotte Osborne, no? Si, ang friend ko na si Joanne Solas, good morning dira sa imo sa Japan. Ohayo gozaimasu. Good morning dira sa imo, Joanne. Kag ari naman si Ma'am Vanessa Mayo. Happy Thanksgiving lang dira sa inyo, no? Sa Yes, Minnesota. tomorrow. Count all your blessings, guys. Bali 26 sa election boy kay advancement adi one day mo. Okay. Oo. 26 sa ila. Hello, makuna sa Solas family, sa kay Florence dira, kay Tanana, kay Junjun, tanan sa Solas family. Good morning. Kag diri sa may mga kuano, ari may mga pamilyar di sila sa kuano sa Mambulok. Mambulok. Kay Michael June Season, good morning. Pag-greet nilang Connection Boy ang cousins niya, mga Season Clan, Cheryl, Noridel, MM Pamela, Benju, and Wartste. Hello to all Energy Fans Club. Salamat and keep safe. Julius Ayungon, may aga man. Pakita miyaw lang ang tanan niya family Ayungon sa Barangay RSB, La Carlota, kag ang tanan niya family Iligan sa Canlaon 1, La Castellana. F. Smart today Salcedo, good morning. Tito Boy. Monitor lang sa Tanza Cavite, tamyaw yada ang family Homen, kag sa mga barangay official dira, good morning lang. Yes, thank you so much. Kag sa kay Rose Wenner sa Germany, good morning man. No, sa mga nagatanaw sa Facebook bala all over the world, no? All over the world. May taga-Africa pa gani. Gani, no? Grabe, yun yung nalambutan sa aton nga, no, yan. Kay Nenita,
Padronya Lamak-Lamak. Mga taga-bago, guro na kayo mga padronya, taga-bago na mo. Lisa Joy Ilon Amoroso, dira sa Barangay Sumag. Kay Richard Diet Pacheco, natamyaw niya lang ang duwa niya ka batchmate sa RTNHS batch 94 kag batch ano naman? RTNHS kag BCNHS. Okay. Ramon Torres National High School kag Bacolod City National High School. Duwagin iyang duwang iyang agin Ti amo na siya kapisan mag eskwela. eskwela to sa RTNHS sila man Kalayo siya sa ba, no? Bacolod City National High School. Puro Yes. tanan siya ka batch, no? Digna Ilangos Gasalao, good morning man, watching from Binalbagan. Sakay okay, sakay Richard Daet Pacheco ni ang iyan ning taga kuan siya mo, actually taga Central Maaw ni siya mo. Ang RTNHS ni batch ni RTNHS Maaw extension ni siya. Maaw May arapan extension. ito gali. Kaysa bago, kundi may Ramon Torres National High School, main na siya, sang chimpo ramon. So, na mga third year ko bala mo, naghimo sa mga extension schools bala, sa mga barangay, mga imutangan pang high school, to parang dito, na sila Oo, school kahit to kalayo-layo, man mo. Namo na nga RTNHS main, RTNHS Maaw, RTNHS, di pa na, Damo ka mga campuses. Damo ka campuses sa Gasa, may ara. Sige. Sakay, Let SD Helia. Tamyaw sa Moises Padilla, family sa Inga Helia, Patilyar, watching from Manila. Kay Emmy Esmeralda Dolido from Hong Kong, good morning man. Jan Sarnicula from Hinubaan. Sa kay Maylin Didel Villeza, good morning sa mo Maylin, may agadra, no? Sa kay amigo ko Ronnie Vega. Kamusta amigo ko si Ronnie Vega man? Ron, musta Ronnie, Ron? musta? O, sige. Stand by na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Oras Sa detalye na sa aton mga balita lokal, liwat ng mga padalasang apelasyon ang LGU sa Bacolod sa National IATF para ma-downgrade ang community quarantine status alin sa General Community Quarantine pakadto sa Modified GCQ. Ginpahayag kahapon ni Mayor Evilio Leonardia sa press conference nga hindi na ang kapila ka beses nga pag-aapilar ang syudad nga ipaydalom sa MGCQ. Suno kay City Administrator M. Ang, napermahanan ni Leonardia ang sulat kag ineng natalanang ipadala sa National Interagency Task Force. Suno kay Leonardia, ang mga plano sang LGU sa Bacolod ang tanan magadepende sa quarantine status sang siyudad sumugod sa Disyembre 1. Una na sadto ipalayag ni Vice Mayor Alcid Familiaran nga kung basihan ang datos sa COVID-19, kwalipikado ang siyudad nga ipaydalom sa MGCQ. Tugtog sa Nobyembre 25 kung kahapon nga adlaw, ang Bacolod may kapin lamang sa 200 ka mga COVID-19 active cases. The city administrator has with her our letter requesting IATF again. May I say this again because we had already tried in the past to ask for the escalation of our status nga dahil kung pwede MGCQ na lang. Samtang wala pa nakabaton ang Emergency Operations Center sa Bacolod sang kopya sang reklamo bato kay Anay Health Officer Maria Carmela Hensoli. Sa press conference, ginpahayag ni Mayor Evilio Leonardia nga hindi sila kabahin sang investigasyon. Ginpahatag ni Leonardia si retired Major General Mel Feliciano nga ginpadala sang Malacanang sa Bacolod ang mayara sang kaugalingon nga mission, functions, duties, and responsibilities kag otoridad. Para kay Leonardia, inappropriate nga maghatag sang komento tubtob nga mabato na nila ang kopya sang reklamo. Ginklaro man sang
sang alkalde nga ila ginassign si Ensoli sa iban nga talatapan para matutukan ang plano sang syudad angod sa Economic Recovery Program. Sa naibaluan, ang NBI Bacolod amo nag-file sa reklamo sa City Prosecutor's Office bato kay Ensoli nga ginaligar naglapas sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act kag Bayanihan to Recover as One Act. Ang reklamo ang angod sa ginaligar discrepancy sa pag-report sa resulta sa COVID-19 testing sa molecular laboratory sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa EOC sang syudad. Well, in the first place, we do not have a copy of that complaint and we are not part of the investigation. This is a matter that has been taken up by at the level of General Feliciano by virtue of the nature of their mission. Si Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Samtang 93.45% na sang 11 bilyones pesos nga fund utilization ang fund utilization rate sang Department of Social Welfare and Development Western Visayas. Inangin report sang DSWD sa ila official FB page karon nga adlaw o kung kahapon nga adlaw may kang tanan sa implementasyon sa mga programa sa Rion 6 tubtob sa Oktubre 31. Sa virtual presser, gindetalye ni DSWD 6 Regional Director Evelyn Macapobre, ang mga programa nga may mataas nga utilization rate bilang sabat sa Gindiport, wala magasto nga pondo sa departamento sa budget deliberations ng Senado sa naligan nga semana. Sunod kay Macapobre, may nabili na lamang 6.55% nga galastuhon ng Rion antes matapos ang subong nga tuig. Sa Lunes, ginpanawagan sa Senado sa DSWD nga padasigo ng pag-release sa 83 bilyones pesos nga pondo nga wala pa magasto sa idalom sang duha ka mga bayanihan laws. Ginadapt man sa Pagadian kag syudad sang Davao ang best practices sa Emergency Operations Center sa Bacolod sa pagkig-away kontra COVID-19. Si retired Major General Mel Feliciano nga nagbulig sa Bacolod sang duha ka bulan ang nag-abot sa Davao City sang Nobyembre 23 para magbulig man sa among nga LGUs. 13 ka mga LGUs sa Negros Occidental ang una nga nagtambong sa mga aktibidad sang EOC sa adto lakip man ang probinsya sang Capiz kag Aklan. Sa press conference ginpahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Tanan nga procedures nga ginahimo sa Bacolod ang gina-replicate sa ibang nga LGUs hindi lamang sa probinsya kundi lakip na sa pila ka LGUs sa Mindanao. Ginakalipay ni ang ginpaambit sang LGU ang mga best practices sini sa iban nga lugar. Wala sa nagpositibo sa COVID-19 sa mga empleyado sang GSIS sa syudad sang Bacolod. Inisunod kay City Administrator M. Ang matapos na nagpatigayon ang GSIS ang surveillance testing. Sunod kay Ang, may isa ka private company sa Bacolod nga nagpatigayon man sang surveillance testing sa 1,800 ka mga empleyado kag 4 lamang ang nagpositibo. Sa piyak sinisunod kay Ang, ini ang manubo nga positivity rate. Sunod kay Mayor Evilio Leonardia, ang Bacolod ay isa sa mga LGUs nga nagapatigayon sang mas agresibo nga surveillance testing. Samtang ginanunsyo ni Ang nga nahanda na ang syudad sa surveillance testing sa transport sector kag food delivery workers sa maabot nga Nobyembre 28, 29 kag Nobyembre 30. If I may mention, there's one company that conducted 1,800 tests of their employees. And out of that, it yielded 4 confirmed COVID cases. Out of the 1,800, 4 ang taga-Bacolod na positive. So we are happy to report a low positivity rate on that. As well as GSIS also conducted surveillance testing. Si City Administrator M. Ang. Naglambot naman sa 19,262 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 86 ka bag-o nga kaso. Sa report sa DOH-6, pinakadamo nga bag-o nga kaso na record sa Negros Occidental nga may 39, Capiz nga may 25, Bacolod City nga may 13, Iloilo City nga may 6, kag Iloilo Province nga may 3. Samtang ginanunsyo man sa DOH-6 ang 36 ka bag-o nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 16,872 kag naglambot na sa 543 ang kabilugan nga napatay matapos nadugangan sang siyam ka bag-o nga napatay. Samtang nagsaka sa 3 milyones pesos ang donasyon sang LGU sa Bacolod sa mga lugar sa Luzon nga napiktuhan sang bagyo. Unang nga plano sa syudad maghatag sang 2 milyones pesos nga donasyon kag ini ang indugangan sang 1 ka milyon ka pesos. Sunod kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod CDRMO, ang pagdugang sa donasyon ang basiman sa pangabahin ni Mayor Evilio Leonardia bangod sa ang report sa League of Cities of the Philippines nga madamo sang lugar ang nahalitan sang pagbaha.
Duga pa ni Vargas kahapon nga adlaw Martes o kung sang nagligad nga adlaw Martes sang nagpatigayon sang teleconference ang mga miyembro sang Bacolod CDRMC kag ginaprobahan ang duga nga donasyon. Sunod sa opisyal, ang 3 milyones pesos nga donasyon ay ipagi sa LCP sa din si Leonardia ang nagaserbe nga presidente kag ang grupo na ang maghatag sang bulig sa mga biktima sang bagyo. Sa katapusan nga balita lokal, gin-kumpirmar naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagtaliwan si Engineer Max Silio, pamuno sa City Environment and Natural Resources Office, kahapon sang kaagahon Miyerkules. Sunod sa Vice Alcalde, wala pa inisang ideya sa kabangdanan sa pagtaliwan sang Enrohead. Sa impormasyon ni Familiaran, tinalikdan nga binulan sang nagasick leave na si Silio nga mayara sang comorbidity. Sa press conference nga nagpalambot man sang pakig-unong si Mayor Evilio Leonardia sa pamilya Silio. Ginlaragway ni Leonardia Cecilio nga isa ka rare breed nga masobra na isa ka dekada sa gobyerno. Nagpasalamat ang alkalde sa serbisyo ni Silio para sa Bacolod kag suno sa iya ang nagamasakit si Silio mayara sang OIC ang iya talatapan. May I take this chance to publicly condole to sa pamilya ni Max Silio, and may I say that he was one rare break because he has been with government for decades. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:21.
natin mga ka-aksyon, of course, kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Good morning kuno 60th, belated happy birthday, 60th birthday kay Gregorio Joselito nga taga Barangay Granada sang una nga subong ari na sa Barangay 1. Salamat kay Mau Paguntalan Silverio. Please greet lang Silverio family sa Hunob, Pontevedra. Thank you so much. Kay Emmy Dolido watching from Hong Kong. John Saricula watching from Hinubaan. Ma'am Jean Osiser, good morning man. Zet Alunan and Tong Matibay. Eileen Galimba Elumba, good morning. Tamya lang family Antipolo sa La Castellana. Ha? Hambali Ma'am Melchor, Ma'am. Hambali Kagawad Melchor Baroca, RTNHS MCS Extension, sir. MCS. MCS, so MSC. MSC. Mao Sugar Central. Okay. Mao Sugar Central sa extension. Oo. Kay Christ Caripol Javier Tanatan, good morning man. Watching live from San Enrique, ni Goregiapo. Pinky Teruel, good morning from Barangay Villamonte. Okay. Ining si Allen Balagalimba Ilumba, ginatamyaw yan niya, ang pamilya niya sa Antipolo, kag La Castellana. Correct. Ngara nag-star. Perfect. Michael John Season, Maykaw Eduardo Henyo, Lily King, good morning. Artenis MSC Extension na siya. Maria Luz Grijaldo Macunat, Angela Tia. Good morning. Ginapaksyonan nilang kabankalan si Boss Marlu Mangaw kag ang mga boardmate niya kuno. God bless always. Richard Daet Pacheco, Sir Boy Elementary graduate ako sa Central Maaw. Pag first year niya kuno high school transfer siya sa BCNHS. That's why gin-adapt naman ko sa RTNHS MS. Pwede man ko kuno mag-attend sa alumni. May tumandok 3 Kasimboryo Group pa sa Central Maaw, hehe. Okay. Amo na gali nga duha ang iya nga kuan. 1994 tanan. Again adapt sa gali sang RTNHS Maaw. Jerry Acero Jr., good morning man sa imo. Riza Mayordomo watching from Barangay Tangub. Si Miss Van nagapamangkot sa kuno kung are we still having our Christmas party. Mangkot sa ato nagsuniden kung Christmas party. Mabalaan lang na ma'am kay ilang taon ta danay ang quarantine. Most probably wala. Oo. Most probably wala kami sa Christmas party kay daw hindi allowed yun ang gathering no? Ang gathering hindi kita allowed no? So kung mag-Christmas party hindi bala gather ka hindi kita allowed bisan mag-MGCQ pa siya kaya gina-discourage kita ang gathering, mass gathering. Paano kami sa station di nga daan mga pila ta kabilog may mga 60 to 70 kita dire. Oo, damo kita dire hindi pwede ang mass gathering. So most probably wala guro kami Christmas party. Hindi man pwede virtual ang Christmas party, no? Virtual pwede guro. Man Kung may arata guro nga mga pa-raffle, virtual na lang ang raffle, no? Amo na sa grabe, no? Amo na sang new normal, subong. Correct. So, most probably, wala gid siyang Christmas party, no? Sige, Rita de Leon Catalan. Happy birthday, man. Manoy Bobot Catalan. Magos, good morning. Watching from Hinubaan. Sa kay Jesselyn Andrada Tiangson sa Barangay Mansilingan. Sige. Standby na kita sa dugang naton nga mga balita.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sang mga balita national. Mag-aumpisa na sa pag-release sa masunod nga semana ang Social Security System sang pensyon para sa bulan sang Disyembre kag sang 13th month pay. Suno kay SSS President kag Chief Executive Officer Aurora Ignacio, ila na ginaproseso ang pagsaylo sang pondo sa Development Bank of the Philippines kag mahimo na nga ma-withdraw sa Disyembre 1. Ang SSS nag-umpisa sa pag-release nagligad nga bulan sang regular pension sa disbursement facilities ng DBP pagi sa Philippine Electronic Fund Transfer System and Operations Network o kung PesoNet kag DBP accredited remittance transfer companies cash payout outlets. Ginpahayag naman sa Philippine Foundation for Vaccination nga ang target sang gobyerno mag-supply sang 50 milyon ka COVID-19 vaccines para malabot ang herd immunity nga ginatawag sang World Health Organization. Sino kay PFV Director Dr. Lulu Bravo kung ang vaccination nag-require sang duha ka doses, ang supply mahimo lang maka-cover sang 25 milyones sa 100 milyones Pinoys. Una ginpahayag sang WHO experts nga ang vaccination sang 65% tubtob 70% sa populasyon malabot na ang herd immunity. Ginpahayag naman ni Presidential Anti-Corruption Commission Head Greco Belica nga hindi magsobra sa 12 mga kongresista nga kalakip sa listahan sang ahensya nga imbolbado sa korupsyon. Suno kay Belica ang nasambit nga mga mamalidha nga wala giningadlan ang ipaydalom sa formal investigation. Dugang pa ni Belica, kinahanglan sang ahensya ang mas solid nga mga dokumento agud mas mapamatud-an ang akusasyon. Suno pa kay Belica, ang mga mamalidha nga kalakip sa listahan ang ginaangot sa maanomalya nga proyekto sang Department of Public Works and Highways. Ginpasiguro naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magapadayon ng investigasyon sa Presidential Anti-Corruption Commission sa mga korrupt nga opisyal sang gobyerno. Ini sa pihak nga wala ginpagwa ni Presidente Rodrigo Duterte ang ngalan sa mga kongresista nga ginaligar nagabaton sang kickback sa mga kontraktor nga nakakuha sang proyekto sa gobyerno. Sunod kay Roque, mando sa PACC nga magpatigayon sa investigasyon kag mahimo nilang ipasa ang resulta sang investigasyon sa piskal o kon sa Office of the Ombudsman. Una ginklaro ni Roque nga hindi magpagwa sa publiko sang presidente ang ngalan sa mga kongresista bangod separado nga sanga o kon separado ang ahensya sang gobyerno ang lehislatura. Magapatuman sang 4-day work week, umpisa Disyembre 1, ang Korte Suprema, kasunod ng Pilipinas, nagapabilin nga nakapaidalom sa public health emergency bangod sa COVID-19 pandemic. Ang mga empleyado magatrabaho sang 10 ka oras kada adlaw, halin 7:30 sang aga, tubtob 5:30 sang hapon, sa sunod sang 4 ka adlaw sa kada semana, katumbas sang 40 oras ka trabaho sa kada semana. Ang bagong pulisa ang ginbase ni sa Administrative Circular agin issue ni Chief Justice Diosdado Peralta. Ang mga hukom amo ang mga desisyon sa operation schedule sa ilang opisina, apang ang tanan nga High Court Offices and Services magabukas sa Lunes tungod Biyernes nga may 80% nga personal attendance. Sa katapusan nga balita national, ginmando naman ni PNP Chief General Debold Sina sa Civil Security Group nga palawigon ang frontline services sa national headquarters para mas madamo nga kliyente ang maakomodar. Nagpapanawag sa direktiba si Sinas kay CSG Brigadier General Rolando Hinanay nga buhina ng pagdagsa sa mga aplikante sa license to exercise security profession para sa private security kag license to own and possess firearms sa ginpahamtang nga one-stop shop sa Camp Crame paagi sa pag-operate sang sobra sa regular nga adlaw sang trabaho. Kasunod sini ginanunsyo ni Hinanay nga maakomodar sang CSG ang LESP kag LTOP clients bisan weekend kag holidays umpisa Nobyembre 28 tubtob Desyembre 13, 2020. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga
kay Julina Tiongco from Kabankalan. Good morning kuno sa Tiongco family. John Ray de Suyo Rosia. Samtang kalapit ang Christmas, nagagwapa na gid si Eden. Oy. Wow, sino na? Tupad pala niyo guro John Ray de Suyo Rosia. Hindi. Ay, hindi man. Maninoy. Ano ka pa sa Maninoy ta ka? Jocelyn Arcevita Olak, may agaman dira sa imo. Sakay Christine Menyas Villalobos. Aha. Abeto Carlo. Kay Chris Vilma Treyes. Sakay Ofelia Arce. Good morning, Action Boy, Miss Eden. Watching from Isabela with Jovelyn and Sheilan. Tamyawon ko lang si Engineer Felix Villatura. Kaya ginapatamyaw mo lang perme. Yes, Sa para Silver complete Dragon Construction Corporation. Ay, Action Boy, congratulations. Gali sa isa na makabakulod noon. Action Boy, nag-top 2 sa Top two? Physician Licensure Examination for Doctors. Ay, Kung pila sila madumduman damo mo, sila nagkuha kung duwala sila. 3,500 Ay, damo sila ulit. pala, Action Boy. Abi- Nakapasar lang na, ha? Nakapasar lang. Wala pa nakita kung pilagi ang Wala nagkuha nagkuha. sang exam. Pero si Patrick Mabugat, Action Boy, nag-graduate din siya sa University of St. LaSalle College of Medicine. Kag kung madumduman mo, ining si Mabugat, Dumduman ko na siya. nag-top 1 man sa September 2014 Medical Technologist Licensure Examination. Dumduman ko na siya. Oo, graduate man siya sang UNOR. Oo, grabe no? So, Hamak Action Boy. siya nagkuha sa medicine niya sa Lasal. Oo, sa Lasal siya Congratulations, Dr. Patrick Mabugat. Mabugat. Subong man Action Boy sa iya sining girlfriend, si Dylan Di Maluan. Grabe man nila love story, but Action Boy, daw ma-inspire ka. Di maluan, hindi di malaluan. Di Malaluan, ni bala mo. Di Check mala, the kay may harap, di mala may kilala kung di malaluan ang apelyido mo. Oo, be. Kasi di malaluan Di Malaluan. okay na, mo gani na sining. Duwa na sila Action Boy, doctor na sila. So, okay. Grabe, no? Match kid sila gali, no? It's a perfect match. Perfect match. Oo. Sige. Cyrene Agabon, good morning, man. Watching from Stand Alone. Anong Stand Alone? Hindi na Stand Alone. Stand alone. Buta. Franco Villanueva Osorio, good morning. Tomas Broniola, adra sa may Regent Pearl sa barangay Alihis, Bacolod City. Yes. Good morning dira sa imo, no? Dali lang, Action Boy, kaya may namangkot balahaw. Amo na sa Dian, galiha, hindi Dilan. Dian, Di Malaluan, amo niya girlfriend. Cum laude, Action Boy, pag-graduate sa medtech. Tapos, fourth honorable mention. Sino na cum laude? Ang girlfriend niya sa Doctor of Medicine, fourth honorable mention. While si Dr. Patrick Mabugat, top 1 siya. Pag-graduate niya, wala lang siya, no? Wala lang flying colors. wala. Pero nag-top 1 siya sa Medical Technology Board exam, kag class valedictorian sang Doctor of Medicine. Subong, top 2. Wow. Sa physician Licensure examination. exam for Grabe, no? doctors. Grabe, So, no? linyada, ginila, gali ang medical Medical. profession. Oo. Grabe. Grabe, pag-shower, guro sa tanan nga kaalam, Action Boy. Do. Pag siling ko nga, ari sino makuhan sa mga Super parties. boy. Di ako. Ako, kitaya, biga mo, na mo. Nabubot. Naghatay, natamaan, bubo. Kita, dali lang kita, kay makuhan pa ko diyo daw, dugay lang. Oo. Ilayan niya dala di. Ang tanan nga mga medical, kuhan ba? Mga chuchunes. Knowledge Grabe, na. no? Oo, grabe. Nakaka-proud, Action Boy. Kaya makmo, grabe. From Bacolod, ang top 2. Maya man na, nga nagdamo, ta doktor naman damo, ka sa mga problema. Oo. Sa Sigurado, pandemic. rektari sila dahil Action Boy. Biskan intern pa sila gani guro, Action Boy naghatag na sila sa ilang services. Sige. Jutay lang gali Action Boy kay ang top 1 88.67, si Mabugat 88.58. Sila. Wala silang sundanay. Wala ang Oh, buta. Mas pero- ilayo man guro kay Saan ba sa atong tugang nga mga balita? Congrats.
edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:43. Sa detalye na sa Balita International, liwat na ka-record sa ang pinakadamong nga death toll sa sulod sa isa ka adlaw ang US. Naglambot sa 2,157 ang napatay sa pinaka-latest nga record kahapon nga adlaw. Sa record sa mga otoridad, nagalambot man sa 170,000 ang ma-record nga malatnan sang virus kag ginapaabot pa nga magasaka ang kaso bangod wala nagapati ang mga pumuluyo sa pahanumdum kag paandam sa mga otoridad. May kaangtanan sa pagbiyahe kag pagtambong sa mga parties para sa Thanksgiving holiday. Naibaluan ang pinakadamo nga death toll nga na-record sa Amerika sa sulod sa isa ka adlaw, amo sadtong Abril 14 kundi 3,384 ang napatay sa sulod lang sang isa ka adlaw. Base man sa official data sa US, naglamot na sa masobra 260,000 ang nagkalamatay kag masobra 13 milyones na ang nagpositibo sa virus. Samtang sa balita sa patay sa pagnegosyo, ginpahayag sa Department of Finance nga kalabanan sa mga proyekto nga ginaproponer sa mga local government units para sa climate change adaptation ang wala makapasar sa screening bangod hindi kumpleto ang mga dokumento. Sunod sa DOF, ang 1 billion pesos nga People Survival Fund ang tuyo magsuporta sa mga climate change related programs ng kada LGU. Pila sa mga proyekto aktibidad nga posible suportahan sa PSF amo ang Water Resources Management, Land Management, Agriculture and Fisheries, Health kay iban pa aktibidad nga nagaserbe bilang garantiya para sa risk insurance ang kinahanglan sang mga manguma, agricultural workers kay iban pa nga stakeholders. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 2 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 85 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy ginaprubahan na sang House of Representatives sa ikatatlo kag katapusan nga pagbasa ang hagna nga tuyo maprotektahan ang mga persona nga nagatrabaho sa entertainment industry kasunod sa pagkapatay ni Eddie Garcia. Ang House Bill 7762 ukon ang Eddie Garcia Act ang ginpasar sa Kamara nga may vote nga 235-0. Nasad sa Section 5 sang among hagna nga ang worker ukon ang independent contractor kag ang employer ang dapat mayara sang kontrata. Naibalaan mayara man sang probisyon nga nasaad sa hagna angot sa normal working hours sa isa ka persona nga dapat nagalambot lang sa 8 tubtob 12 ka oras. Balita sa patay sa sports, daog naman ang Meralco Bolts batong sa Barangay Ginebra sa score nga 83-80 sa Game 4 sang semifinal series sa 2020 PBA Philippine Cup. Rason nga mayara pa sila sang Tour-Day Game 5 sa Angeles University Foundation Gym dito sa Pampanga. Dako na buling ni Chris Newsom sa Bolts matapos may 16 puntos, 11 ka rebounds, 6 ka steals, kag 5 ka assist. Samtang 19 puntos naman kay Reynel Hugnatan. Sa piyak kabahin, nakakuha naman sang 10 puntos, 6 Meralco Star kagron miyembro na sang Gene Kings si Jared Dillinger. Samtang daog man ang TNT Tropang Giga batok sa Phoenix Super LPG sa score nga 102 batok 101 sa Game 4 man sa semifinals kag liwat magainkontrohalay para sa deciding game sa adlaw sang Martes. Ang sino man nga magdaog sa Biyernes nga adlaw amo ang magasulod sa finals sang PBA Philippine Cup. Balita Espesyal! Good morning! Yes. Happy Thursday! Last Thursday of November. Last na yung Thursday? Yes! Okay. Pwede ba na-extend ta? Gusto sa mo? Monday, 30 na, no? Yes. Kaya stam lang kita Tuesday, sa 30. December 1 na. Oo. Astam lang kita sa 30 ang November. Yes. 29 days to go before Christmas, Action Boy. Grabe, no? Ano na lang do ka, ano man? Lang ba? 5 weeks na lang. 29 days to go? 4 eh? Oo, 4 weeks na lang. Grabe. So, mag-7 ka, 4 weeks, di 28 mo. 4 times 7, 28. O, tingnan wala ka nag-top, Stop sa inyo nga, exam. Sa Pero exam? top ka man sa inyo nga exam or bisan sa math lang. sa math. Kung math lang. Sa mo man nga, Mayroon na sa, hindi, I mean yung balaya sa, sa rating sa inyo class, dira. ako na dang top. Wow. Ako
Ako na lang deklara sa akong deklara Hindi ka sa maging akong humble, gagulin. no? Ako na lang nagdeklara sa akong gagulin nga top. Ako action boy, lapit na lang gid ya. Lapit ka lang mag-top. Kaya ang top 1 tupad ko. Tupray ka. Lapit lang na ko. lang gid ko. Oo. Tupad Diyo ka dahil na lang kami. tani nga lingi to mo. Oo. Do idog na lang tani gamay ni ma'am. Ako na gid tani. Magalit tupad ko gid pili at top 1. Aha. Sige. Sa- Good morning, anay kay Lito Dayap, Mary Jane Marcene, kay Joy Drelon. O, sige. Good morning sa aton nga mga ka-action. Aray kita sa aton nga Balita Espesyal. Aha. Sige. Sa aton Balita Espesyal, Action Boy, mga tradisyon kagawi isang nagkalain-lain nga kultura sa bugos nga kalibutan. Aha. In relation sa, wala man. Wala man. Basta Kung ilalang mga random lang. Ihila lang nga mga kultura. Oo. Kaya by 2021 na Action Boy, let's claim it, COVID-19 free na. So, ang mga nahidlaw mag-travel, pwede naka-travel. So, dapat mangin aware man kamo sa mga kultura sa iban nga mga pungsod. Correct. Una, Action Boy, ang Samoa. Samoa. Lapit Di na sa Samoa, sa Manila. Sa Manila. Ang Lapit biggest siya mall sa Asia. Lapit na siya sa New Zealand. Samoa. Samoa. Ang mga taga Samoa, Action Boy, kung mag-greet ko na sila sa isa kag isa, nagasimutanay sila. Sang? Kung ano lang ako na eh. Pag-greet ko na Action Boy, di ba sa atin yung beso or kiss, sila ako na pag-greet mo na. Simutanay. Lain pa ginada ko na pag tugot anay nila, maalsa sang ilok. Depende lang ko na sa ila. Pwede mo sa ilok ka mo si Mot? Pwede, gid eh. Ay, na? Pag-greet mo na, maamu ka na tayo. Basta, gasimhot sila ko Action Boy sa Amo na pag-greet. yan Kaya nila. na-carry over na sila, mga ninuno. Kaya kabalo ako na Action Boy. Sang una ko, no, diri mo mahibaloan, kundiin naghalin ang amo na nga tawo. Okay. Kung masimutan nila nga, do ka familiar lang sang baho, mga Samoa, taga Samoa ni sila. Okay. Pero kung lain nga do estranghero niya, Taga New Zealand ni sila. taga Philippines ni do ka Niya taga manap vlog nun siya, daw puto. puto mo. do uga do halin sa sakadi sa Pinas. Wala siya boy do tubo sa Victorias ni sa. Na daw ko na. Action boy no, amo na sila. Yung bawi do sardinas. That's why hindi na niya. Victorias mo. Sa Victorias mo. May sardinas na Oo, Victorias. correct. Muna. Oo, monggayla greetings, no? Kami, no? Para mabalaan nila kung taga Samoa kaged. Anong baho Baka familiar sa man? wala man din na buta ko anong baho. Pero familiar sa ilang baho, Action Boy. Kaya kung hindi ko no ganibot siningon estranghero ka. Kung tanaw mo kung lain yung mga countries mo, mga doon daw lain yung mga baho sa mga Chinese, lain mga Oo, Japanese, di ba? no? Lain ng mga Indian, Lain man ang mga Indian. lain ng mga ang mga Pinoy. Mga Pinoy yung mga hamot na iya. Anong ginapaiwati ko? Ang mga Pinoy mga hamot na iya. Sige. Di ba la? Dito na magsipunan. Kaya mga Pinoy kuno muna sila daw ko mo kay mga Pinoy kuno ito. So, tinlo gid yung Pinoy. Atin pligo kita kinahanglan mo. 5 times a day. Kita mo sa katinlong tinapay ganin na tinloan pa sa kape mo. Oo, muna. Pero pag kita nila, ay, do kahigko, gamay, kaya ti ang Ginaugasan. Ginainom tao. Ginaugasan nila, antes mag-kaon sa tinapay, galing kang hinugasan nila to, ginainuman Imnon nila. man. Amo na. Amo na. Sige lang, Di ba loon na? Ang next Action Boy. Wala mo gito mga... Sa New Zealand. Uh-huh. Sa New Zealand naman kuno Action Boy, particularly sa may Maori. Ano na siya kuno Maori. Mauritius. Katutubo na to sa nila mga ethnic groups nila dito Action Boy. Sa nila, New Zealand. Oo. Ang greetings naman to nila, greetings mo nila sa Action Boy. Makita ay sila kuno ginapislit na ilong. Pislit na, good morning! Kamu na ko Action Boy. Amo na? Good morning, oo. Hindi na. Kaya, ang tradisyon, iniya ko no Action Boy, para mabalik ko no, or ma-carry over, mapadayon ng bala nila, ang ila, ka mga ninuno nila, ang tawag di ko no, hongi. Hongi. Oo, hongi. Nga, Hindi, longi. hongi. Tsaka, mo na gano'n hongi, kaya si pagpamangkot, ano na tawag sa tradisyon, timing gurugin. Ginaw na, hongi. Yung may mustorya. Wala gano'n, hongi ang tawag sila. Kay greetings, Nation Boy. Okay. Ang next direction, boy, sa Andaman Islands. Andaman sa Islands. Myanmar. Myanmar. Oo. Okay. Mga residente ko na Action Boy dito, kung nagahibi naman sila ya. Nagahibi. Kung nagahibi sila Action Boy, nagapungko sila sa tuhod sang iban. Aga pasabak. Oo. Sabak. Kag nagahakos sa tiil.
It's either kung nagapungko sa... Buda-buda. Tigudo ko hibion ka na gidya. Kamot na ka sitwasyon, kapungko ka sa tuod, kakaksyon mong tiel. Hindi either lahat. Ay, abi ko na yung dungan. Doon ka to luluwa na sa hibi ko, ro. Oo. Amo na to sa ila Amo na. connection boy. Kaya ti, para ko no, do ano bala, ang Sa aton di comfort. aton niya mag-ibi yan sa baga mo. Oo. Di bala? Lean on me na yun. Cry on my shoulder. Na yan mo, shoulder to cry on. Ilaya. Ila sa tiel. Oo, ako sa tiil o kon pungko sa iyang lap. Naka unique Disney gid, nga no? talabi karon ni Bake, karon pungko ka sa akon nga. Ay, hindi ko nakapoy ko, hindi ko yung kaibion niya. Galing ko sinita ka madaog. Wow! Grabe! Naton ko pa pungko ko ba si masakit na mo tiil kay medyo daw si Action Boy medyo may ano naman medyo arthritis? Ano man, hindi ala inuntang may edad bala ano. Next na Action Boy ang Kenya. Particularly sa lugar nyo, inyo na to. Oo, Samon. Kami sa Zimbabwe mo. Kalayo ba? Maasay, Action Boy. Masay. Ang pinakauna, gid nga tribo dito sa Kenya, Action Boy. Kag sikat gina dito sa ila. Oo. Dito, Action Boy, ang mga, ang mga, sa ila naman tradisyon, sa ila ritual, sa ila saot, Action Boy, nagatindog sa isa kabilog, Circle. circle, ang mga lalaki. Kaga, lumpat-lumpat. Mga lalaki lang na kuno Action Boy, gahimo. Ang pinakataas kuno lumpat, but silingon siya ng pinakaisog. Ay na? Oo. So hindi kami pwede kay Intrato. Hindi kaya pwede kay Kami ito Intra, pala ang Action Boy. pinakatalawan eh. Kaya mo na Action Boy, labas yan. So, Kaya mo nga- Isa, sila tumbo-tumbo. Ay ba niya makatumbo sila tang mga 5 feet mo? Grabe ba? Oo. May spring ang tiil. Ang mga PBA, ang mga basketball players, nakita mo na magtumbo na sila. Wow. Grabe, no? Amo niya 1 inch lang na yan. Ton. 1 inch. Ga 1 inch pa. Sobra ba gani? Ton. Sige ba, Average nga 1 inch lang. Sige ba. Tika, kabalo ka karoon kada kong 1 inch. Oo, eh. Tebe. Ikaw na Hindi ka pa magpati kung makuha na mo ng 1 inch. Hindi, eh. Sobra ka naman. Kami, jugatihin ka lang yan. Tiyan mo lang na yan. Kita ta kagatumbo, actually, Ah. Ang abagaw. Ang next Action Boy and last, sa next na naman pa dahil kita mo damo ni mo. Pila naman ni kasi mana nga istoryahan ni. Ang next Action Boy sa Tibet. Check ta kung pa-pronounce. Tibet. India. Northern sides sa of Himalayas. India. Sa Tibet Action Boy, magkitaay sila. Nagkapakitaay sila kung sang dila. Mag-greet sila. Nga padiwalay ka sila. Padiwalay. Magkitaay sila. Good morning. Ang mo nagalaya? Good. Anong purpose na? Tikis ang una ko na Action reason? Boy, tungod gidire, ang hari nila kuno sang una. May itom nga dila ang ila hari. Nga nagsimula pa kuno noong kay ko ito mang dila sa ilahare. Oo, pure bread chow-chow. guro. Pure bread na mas muna. Ang chow-chow kwan mo ng di ba black na ila hindi, dila? violet. Violet? Oo. Colorblind lang ko galing. Kita ko si Charm mo, ko black. Violet na. Oo. Violet. Ang, So, amo na ko ng pure bread mo. Oo. Kaya ila pure bread mo na ito mang dila. Oo, kay kung hindi ko na Action Boy, pagpatihon, pagpati sa ila katigulangan Pagdandla. dito Action Boy, ang hari kuno, ang spirito sang hari, makadto kuno sa tawo nga wala ga pa diwal. Dason, hindi ka pa nga espiritu sa ngari ang kantusin mo. Ti kay do ka to siya nga hari kuno, do ka lain do ka batasan. lain. Do hindi gustong tawo. Okay. So padiwal ka para hindi magkanto sa hindi kayo magkanto sa kon. Mungga, so sinoda may plano pa Tibet, kabalo na kamuha ko mag-greet ka good morning. Padiwal ka. Na Pero amo na ka padiwal ha? Hindi amo na. hindi padiwal ito isang manya. Kay base wala matampuyungan ka. Basi padiwal hindi padiwal ang imo do gagwang do kuang kabla do. Kita sang manog iyang dila daga. No maninina kabla. Ano naman? Grabe no. Sige, ang next naman iban sige. Good morning, Anay, Kagawad, Olay, Abalahon, Ramia Garcia, of course, good morning. Kay Juan Bolgallo. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton nga aksyon hotline, upod ka aksyon art tayo hupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!